Sa panahon subong, daw nagakapareho ang kabuhi ni San Lorenzo Ruiz kag sang kabataan. Bisan pa nga lain ng panahon kag sitwasyon, madamo nga mga kinaiya kag mga pagtilaw ang nagakapareho. Kaangay ni San Lorenzo Ruiz, maisog ang kabataan sa tunga sang nagakalain-lain nga pagbato kag mga handom. Handa ipagbato ang kamatuoran kag kaayuhan bisan may mga katalagman kag mga pagtilaw nga magaabot. Nagapareho man sila sa paghandom sang kauswagan pero sa lain-lain nga larangan kag konteksto. Si San Lorenzo Ruiz sa relihiyon nga iya ginkapitan ang kabataan subong sa mga isyu sang katilingban. Ang pagkamalikhain kag may bag-o nga panan-aw isa pa ka kinanglanon nga kinaiya nila duha. Si San Lorenzo Ruiz, artista nga maayo sa pagpalakpak, ang kabataan subong may teknolohiya kag mga app nga ila ginahimo. Pero pareho man sang pagkipaghambal may pagkapareho sila. Si San Lorenzo Ruiz nakipagbato sang iya pagtuo, ang kabataan subong nagapabalik liwat sa ila kultura. Sa katapusan, ang pagkalain-lain amo lang parte sang pag-uswag, pero may mga prinsipyo nga nagapadayon kag hindi nagabag-o. Kaangay ni San Lorenzo Ruiz, ang kabataan may dignidad, handa makipagbatok sa kamatuoran kag magtuman sang ila obligasyon. Gani, sa sini nga higayon, tinguhaon naton nga tahuron ng ila bayani, si San Lorenzo Ruiz nga nagpakita sang kaakig kag determinasyon. Kaangay man sang kabataan subong, may gahom sila nga taglayon, agod paligonon ang ila kaugalingon, kag maabot ang kadalag-an kag pag-uswa.